Mga kapuso, aton hibaloon ang lakat sang panahon upod kay PAGASA Iloilo weather forecaster Rafi Tapales. Mayong hapon sa tanan, ari ang latest update sa panahon karong adlaw, Mayo 12, 2021. Isa ka low pressure area ang ara sa kalayon 495 kilometros silangan sang Davao City sa coordinate 6.8 degrees north, 130.3 degrees east, embedded sa intertropical convergence zone na nag-apekto sa Mindanao. Wala ini direktang epekto sa Western Visayas na maka-experience sa may paggulugal-om tubtob sa magalom man ang kalangitan, may mga isolated na pagulan, pagpanaguog kag pagpangilat, tugay ni sa mga localized thunderstorm. May natubtob kasarang ang hangin halin silangan kag amihanan na sidlangan ang magapadayon sa Western Visayas. Kadagatan sa siling mga lugar makanay tubtob kasarangan ng mga pagbalot. Yan ang latest update sa panahon alin diri sa PAGASA Iloilo. Rafi Tapales, maayong hapon.